kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ang Negros Occidental ang nadala sa listahan sa pag-asa sa mga lugar na may potensyal na maka-eksperyensya sa drought umalin sa bulan sa Pebrero tubtub Mayo. Sunod sa pag-asa, ang drought nagakasayuran sang 3 kasunod-sunod na bulan nga below normal ang rainfall condition o kung masobra sa 60% ang pagnubo sa pag-ulan gikan sa average nga rainfall. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist, may 7 ka mga banwa kang syudad ang nag-report sang kahalitan sa dry spell. Nagalakip sang pila ka mga barangay sa Binalbagan, Moises Padilla, Hinubaan, Sipalay, Himamaylan, Isabela kag Kawayan. 12.8 million pesos ang na-report nga danyo sa mga humayan. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, iyan na nga natagaan sa instruction si Provincial Administrator Refrando Diaz nga mapagitaan sang pondo para makahatag sang bulig sa mga apektado nga mga mangunguma. Magasapol pa si Lacson sa Office of the Provincial Agriculturist agud tumapatpat ang mga parameters o kung mangin balansehan kung sino ang mga qualified nga makabaton sa assistance. Wala inilabot sa mahimo assistance nga mabaton sa mga farmers nga mayara sa mga insurance. Hindi malayo sunod sa kay Lacson nga mahimo madugangan pagid ang mga maapektuhan nga mga mangunguma. In fact, I've already given instructions to Attorney Ray Diaz, our provincial administrator, to find out where we can source fund, and he said there is. So we will be sitting down with our provincial agriculture office to set the parameters on who is qualified to receive assistance from the provincial government.